Katulad man sa aton subong, puno kita sa mga laygay kag mga instruksyon halin sa Biblia nga hindi magtalang kita kundi makaabot kita sa aton dulongkaan amo ang langit nun nga kanaan. Ang pagtuon subong semanal nga pagrusisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika kag ginidala sa inyo sang Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration upod sa Agora International Ministry diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ari ang aton duwa ka mga veterano, mga kauturan, nga mga manunodlo diri sa aton nga eskwelahan sa School of Theology. Ang unang ako ni pakilala sa inyo, si Pastor Rafael Carado. In charge siya sa Old Testament studies and related subjects. Kag ang iya nga mga master, mga kauturan nga nakuha is of course studies of the Old Testament. Kag siya nga tumanudlo sina nga mga subjects diri. Pastor Carado, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man pastor kag mayong adlaw sa tanan nga nagapamati sa sini nga programa. Ang Dios magapanalangin sa aton samtang kita tuon sang iya pulong karon nga adlaw. Yes. Thank you Pastor Raf for accepting our invitation. Ang ikadua mga kauturan, bisan tuod sa iya itsura batanon pa siya, apang nakaibal ako nga damo gid siya sa mga nahibalan, labi na gid sa pag-interpretar sa ngaton nga kasulatan. Hari kita sa leksyon 2 sa akong ginisilang nga gin-invitar intentionally kay makahatag sila. So ang ikadua naton nga bisita, wala sang iban si Pastor Maniloyd Sarsosa, isa man sang aton mga instructors, professors diri sa School of Theology sa CPAC. Pastor Manny, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor, kag salamat sa inyo nga pag-imbitar sa akon, kag sa tanan man naton nga tagpalamati nga maukod ni nagasunod sa aton. Salamat gid sa inyo nga pag-suporta kag sa inyo nga pagpangamuyo kabay nga Ginoo magabulig sa aton nga pagtuon. Yes, gentlemen, thank you very much sa inyo nga pag-upod sa aton nga pagtuon subong lesson 2 kita makauturan diri sa aton ikapat nga trimestre sa aton tuig 2021. Ang title is Moses History Lesson. Sa nalilid nga simana aton gito na nauna nga leksyon may tungod sa aton bagong trimestre ang title Present Truth in the Book of Deuteronomy. Karon mga kauturan, ari na kita nag-atong itunan, sa ligad nga simana is the preamble, ang pag-introduce sang libro sang Deuteronomy. Karon ari na kita sa leksyon nga ginhatag ni Moses, pinaagi sa mga eksperyensya ang naagyan sa mga katawan sa Ginoong Israel. So, I am excited mga kauturan. Kag ini medyo madalom-dalom ang aton nga pagtuon. That's why I invited these people. Kay sila mga kauturan, dako ang ilang mga eksperyensya sa pagtudlo sini nga mga tulunan. Sa hindi pa aton na idukong aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation kinoyari kami nagatugyan sa amon ko galingon. Gamita kami nga tatlo ni Pastor Manny, Pastor Rafael sa pag-discuss kag sa
pagwa, pagbukas sang kamaturan kag sang mga maamon matunan sa sini nga siman. Kabay pangambalan nga Espiritu magaupod sa amon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobot. Amen. Amen. Pastor Manny, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto, mga utod, makita sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 3 kag 4. Kag amo niyang ginagasiling, kag ang tanan nagkaon sang amuman nga pagkaon nga espirituhanon, kag ang tanan nag-inom sang amuman nga ilimnon nga espirituhanon, kay nag-inom sila sa igang nga espirituhanon nga nagsunod sa ila, kag ang igang amo si Kristo. Amen. Thank you. Kabay pang ang Diyos magapagamayo. Apang sa hindi pa makauturan. Ako na pasalamatan ini mga katawan sa likod sang kamera. Si Sir Ido Antad, si Sir John Marmasin, si Sir Edwin Rulio, kag si Ma'am Miles Gicardi. Kabay pang ang Diyos magapagamayo sa ila. Okay. Pastor Raf and Pastor Manny, last week, preamble to the book of Deuteronomy. And ang aton dito nga ang Ginoo is love. Okay? Kagti ang pagkahulog daw amo na ang ginkuha ni Moses sa mga sa sini nga panahon ang mga new generation manugsulod na, manugtabok na sila sa suba sang Jordan to possess the land. Pero ang Kanaan is not an isolated place. May mga nagapuyo. Ti ila ginaya i-clear. So, before Moses allowed them to enter, kaya is Moses kabalo, nga hindi na sa kaupod mo. So, gintagaan niya sang introduction ang mga bagong tubo, kaya mga karaan niya nga kuwan nagkalamatay na along the way, sa wilderness. So, Moses identified about God's love, the fall, ang pagkahulog ng tao, kag ang pag-call kay Abraham. That's why ginemphasize ni Moses sa mga bagong tubo nga kita, mga katawan sa inyo, ginpili sa Ginoo inyo ginikanan, kamo mga young generation, you are about. So, ginhatag man ni Moses emphasize ang covenant, nga ang Diyos nagsaad. Okay. Sa karon nga semana, ang atong tunan Moses history lesson. Kag ang atong leksyon, do may tatlo ka mga importante nga mga parts, mga bahin. Number 1 is God's covenant. Okay, that happened in Sinai or in Horeb. Kaya ang Horeb kag Sinai daw the same term, pastor. And then the rebellion at Kadesh Barna. So ato nang panan. And then ang conquest nila sa Gilead o kon sa Ammonites. So, that's the three major parts. Okay. Ang lesson natin Sunday is about the ministry of Moses. Ini ginhatag naman ni Moses nga ideya nga sa paghatag sang kasuguan, sang Ten Commandments. Samtang dito sila sa babaw sang bukid, ang katawan sa dalom, naghimo sang larawan with Aaron. Na, si Moses, nagpangabay sa Ginoo, pastor. Oo. Nga, Ginoo, pasayloa sila, abi. Kaya nagsimba na sila, bago pa lang gani sila, 40 pa lang kadlaw. Nagsimba na sila sa, pagkamanlilipaso nila. Nagsimba na sila. Kung pwede palang imo pasayloon. Kag kung hindi mo pasaylo, ti ako na lang patya. Pastor, ano ang intensyon ni Moses diri? No. Well, kung aton makita, Pastor, no, ang aton leksyon, gina-connect ni Moses ang history, kung ano ang natabo, no, sa mga katauhan, sa mga katigulangan sa una. Kung ano ang iyang ginhimo nga ministry in behalf sa ila nga kay ini nga mga tao gaduha-duha kung makasulod gid man sila sa Kanaan o kung hindi. No? Kag diri daw ginasigurado ni Moses, pastor, ang ilang pagka
anak sang Dios o kung ang ilang nga pagpati sa Dios kung Yeah. tuod bala kung hindi. Nga kung gitawagin sila o kung hindi. Yes, kay gaduha-duha sila, Pastor mo. Kaya ang atong leksyon sa introduction pa lang daw makumparar ko ni Pastor Bala sa isa ka magsakay ka bala sa eroplano nga daw manugdunggo ka na bala partner. Manugdong ka. Manugdong ka na bala. Oo. Nga mambal ang kapitan nga fasten your seatbelt. Oo. Kay way ta kabalo da ano ang matabo. So daw parehas bala sin manugdunggo na sila mo. So at that time nakita ni Moses daw nahadlok sila bala. So arigin na tagaan sila sang reminder. Kag isa sa mga reminder diri ginambalan sila ni Moses nga sa una nga panahon or ang aton nga Dios amo ang Dios nga andam gid sa pag pasan sang aton nga mga kasalanan kag sang aton nga mga kahadlok sa aton nga mga problema kag siya ang Dios sang aton nga mga katigulangan. So ari sa dira nga gin pangayo ni Moses ang pasaylo Saylo sa no, Ginoo. sa Ginoo. I believe pastor daw kung sa ako na daw do or die na to ya kay Moses mo. Yeah, so, Do or die na to mo. Layo na ang ginalinan ta, pila na katuig nga libot-libot ta, tapos ari karon daw nahadlok pa ta nga magsulod. So ari ginhambal ni Moses, ginhambal ni Moses sa ilang personally para sa akon, I am willing to die in behalf of these children of Israel nga ginkuha sang Dios halin sa Egypt Amen. padulong sa lanog Kanaan. yeah. Thank you, Sir Raf. Ang isa sa ako ng talupang dandri, sa tong pagpangabay ni Moses sa Ginoo, nga Ginoo pasayloa sila, sa ilang pagsimba sa golden calf, sa bakang bulawan. Ang ideya ni Moses, nga Ginoo, kung hindi mangini mo sila mapasaylo, ako na lang. At siya na lang kukuha na lang ko for their sake. So, isa man na sa ako nakita ang type in anti-type nga pagtuon. Nga si Moses, siya ang type sa kay Jesus nga mga anti-type nga one day si Jesus amuman ang magapakikidalom magapasaan sa aton nga sala. So Moses is willing to sacrifice himself. This is Jesus amuman. Nga nagpangabay ba ni siya, Father, let this cup pass from me. But not my will, but your will. So, willing siya, bisa nakita sa ni Jesus, ang kabudlayan nga yamangkon. Yet, he is still willing to offer himself for the sake of the people. Amo na ang akong isa nga nakita. Okay, ari kita sa Monday, fulfilled prophecy. Oh. Ano, Sir Manny, ang imo na talupang dandri? Sining aton nga Deuteronomy chapter 1, 1 to 6, ang speech ni Moses about 40 years, kagti, amo na ni subong sa 11th month of the 48th year, first day, amo na ang panahon nga magsulod sila. Anong imo na talupang dandri, Sir Manny? Ang nakita ko diri, Pastor, ang pagka-faithful blas ang Ginoo sa iya mga katawhan. Sa iya katawhan. Nga bisan tuod nga sa ilang experience siya sa ilang pag-travel balahalin sa Egypt pakadto sa Promised Land, ilang ginasikway ang Ginoo. Ang Ginoo ya matutom gid sa iya nga promisa kag sa aton nga lesson niya naghambal gid nga precise gid ang Ginoo nga kung amo gid ni ang promisa niya. Bisan anong man ang mga katabo, kung anong man ang circumstansya nagapalibot siya himuo niya gid gihapon. Kag kung saan-o iya gid iya nga tumanon. Amo niya nakita ko diri Pastor, why labot nga ang sa sining Monday lesson makita naton nga ang Ginoo hindi lamang naga tuman sa iyang mga promisa kundi ginagiyaya bala kita Ginoo kita sang Ginoo nga hindi kita magsala maglisang sa promisa nga himuo niya iya nga ginagiyahan kita nga makaabot gid kita dira. Daw mo na makita po ang Ginoo nang faithful
sa mga katawan sang Israel nga siya mismo naggiya sa ila Yeah. kag nagpromisa nga himuon ko ni para sa ila. Yep. And he did it Yeah. in the right time. And that's correct. Kag isa pa gid, Sir Manny, nga ang Biblia ato makunan nga damo mga prophecies sa Daniel, sa Revelation, kag ina nagkakatuman man tanan. Ini sa una pang mga panahon sa panahon nila, kaya si Daniel ulihin na lang na iya. Oh, pero kung anong ginahambal sa Ginoo nga tungod sa inyo pagkabatinggilan nga wala ka mo magpati sa nga inyo ginpatihan ang napulo ka mga spies nga nagpalibot dito sa 40 ka adlaw nga pagpangita nila sang pagtanaw nila sang Kanaan, amo man na ang akon nga buhaton sa inyo. Nga ang isa ka adlaw mangin isa ka tuig, that's why you sojourn naglibot-libot kamo sa may Sinai sa 40 ka mga adlaw. And then Pastor Raf, now they are about to enter. On the first day of the 11th month of the 40th year. Anong nakita mo din nga insight, Pastor? Ang akong nakita diri pastor, ang kung ano gid bala ang ila sayop. Ang sayop nila, di ba, nag-spy sila Yep. sa 40 kadlaw. And then amo dayon ni may tagna nga sulod sa 40 maglibot-libot man kamo. So ang isa kadlaw ang iyang punishment is 100 ang isang adlaw 1 year. 1 year. 1 year. Ang equivalent, no, di ba? So ano gid bala ang sala sa mga Israelinhon? Ano bala ang nakomit nila nga sala? So bala sa atong leksyon, naguna sila sa plano sang Dios. Kung nadulaan sila sa pagsalig sa Dios. Pagsalig ng Diyos. I like it. Kay may nagambal ang Dios nga magaupod ako ang magapakig-away sa inyo. Halin pa lang sa paggawas nila sa Ehipto. 'Di ba? Many times ang magawa sa baba ni Moses, maghambal si Moses nga the Lord will fight for you. Yeah. Ang Diyos magapakig-away sa inyo. Pero pag-abot nila, kita nila, batian nila nga dalagko itong mga tao, nagpadala sila spy. Ilang taon ginila, siguradoon ginila, meaning nadulaan sila sang pagsalig sang Diyos nga nagaupod sa ila kada adlaw, pastor. Yep. Kanami. Okay. And that's correct, mga kautan. Isa pa gid, Sir Manny, Pastorat, ako nakita diri nga nadulaan sila. Si Moses nagatag sila mo kiti. Ini ang Deuteronomy is the valedictory address. Okay, or the message of Moses sa mga masulod na sa Kanaan. Oh, gintagaan ni Moses nga sa 40 ka tuig ang Ginoo nagpakita sa inyo sang tanan nga mga miracles. Oh, nga kung sa inyo lang way ka mamahimo, but it is because of God. Nga apatiyan ta na ang mga spies na nga naghambal nga hindi pwede. Kaya ang Ginoo nagkamad sa aton nga sudlo naton. Wow naton. Nga ang hindi ka mo magpati. Oh, nga ang mag ano pa kaya ang mga Israelinon di nagbasol kay Moses mo. Moses, diri kami ni mo patyon. Why sang kwan dito sa Egypt, wow? Why sang patyo sa Egypt nga diri kami ni mo ilubong sa wilderness. Tisiling sa mga Israelinon. Mapili ta sa atong leaders, balik ta sa ano ni? Balik ta sa Egypt. Oh, na they would rather go back to Egypt than enter the promised land. So amo ni nga that's why God punished them. Nga ang 40 kadlaw nga pag libot-libot sa mga spies would be equivalent to 40 years. Oh, fulfill gid ang prophecy. Yes, okay. Now, ari kita sa aton nga Tuesday nga election. Wow. Isa pa gini. This is also prophecy nga si Abraham ang iyang mga anak katulad sang bito sa kalangitan. Yes, Pastor Raf. Yeah. Amo ni ang propesiya nga natuman sa kaliwat ni Abraham. Kag ang isa pa gid nga ako na talupangdan diri amo ang pag-upod sang Dios sa mga kaliwat ni Abraham. Kaya hindi man ni magdamo pastor kung why ang Dios. No? So siling pa diri
sa sulod sa 40 ka tuig nga ila nga paglagaw-lagaw kag paglibot sa wilderness, God sustained them. Yes. Oh, They lack nothing. nothing. Sa akon nga pagtuon sa libro sang Exodus, apil na Deuteronomy kag Numbers kag Deuteronomy. Yeah. Gintunaan ko ang pulong nga ang meaning sang pangalan nga Yahweh. O kung kay siling sa Exodus dito, Exodus 6 versikulo 3, ang mga Israelin, si Abraham, si Isaac kag si Jacob, way kakilala kay Yahweh. Si Moses lang. So sa dara nga akong gintunan, ini nagapaintindi gali nga only the Israelites, ang mga Israelinhon lang gid nga amo ang kaliwat ni Abraham, amo ang katumanan sang pangalan nga Yahweh. Nga ang ngalan nga Yahweh is God is with them. Amo na bala. Ti amo ni ang ginambal diri. Paano ang God is with them nahitabo? It happened more intimately only sa mga Israelites. Imagine kahalin pagawa sa Egypt, pillar of clouds during the day, and pillar of fire during the night. The visible presence of God, ara gid, upod gid sa ila. Te kaon sila mana for 40 years, mamulot lang sila, imagine ka, way ka na obra-obra, mangwa ka lang mana. Tapos, for 40 years, kung kinanglan ka tubig, matuslok lang sila sa bato. Pwerte nga, di ang hambal pagidre, pati ang ilang mga chinilas, Bayo, ang ilang mga bayo, sulod sa 40 ka tuig. wala ka kaupod. Way Yes, ka way kadaan. ka kaupod. So, this is the promise sang Diyos. Siya mambal mo isa sa mga propesiya. Yes. It really fulfilled sa panahon sa mga Israelinhon. Yeah. Okay. Thank you, Gid Pastor. Before I will give Pastor Manny, may isa ko din nga tulupangdan, Pastor. Nga, kundi nagduwa-duwa na ang mga Israelinon nga magsulod. Kaya dagko mo mga giants dito sa piyak. Okay. Sa versikulo 8 sang Deuteronomy 1, may sugo ng Ginoo. Go. Yes. Ang silang ni Moses, go and possess the Sulod land. na. Oh. Kay, you have enough numbers already. Kay ti, nag-multiply na by 100 times, 1,000 times ang ila kadamuon. Oh. So, sa ila, kung mag-away sila, they have enough numbers. Kay ti, sa unang away is by may numbers. Padamuay. Padamuay. Ti, subong, daw balas na sang dagat ang ilang kadamuon, daw bituon na as promised by God to Abraham. Okay. So siling ni Moses, now it's your turn to go because you have the number. And then aside sang number, of course, is organization. Ito si Moses nag-organize. Nga may mga hukom sa 1,000, sa 100, sa 50 and 10. So by this time, ang isa nga ako natulupangdan is they have already the organization. Kaya bisan ano kadamo sa imo, kung ang imo nga general, hindi ka balo mo organize, pwede ka mangyapon. Yes, Sir Manny. Yeah, nagkuha ko ni Pastor Bala, natingalay ko ni kay actually kung lang taon tani ang history ng travels ng Israel. Halin gini actually sila sa Kanaan. Tapos mga kuan sila mo mga brothers ni sila ni Joseph. Tapos tong may famine dito nagkadto sila sa Egypt. Yep. Duwa man to naghambal nga pila sila ka tuig nga travel kag nakaabot sa Egypt. Yes. Do kadali lang man to. Kadali lang man. Sugat nila Siya tong lang brother kabulan, nila oo. o ara dayon. Karon diri naman yung sa Israel do medyo nagdugay sila sa I agree with sir nga it was all because of the wrong choice. Ang 40 years ni gali sa consequence na ni sang ilang nga sala ginahimo nila ang consequence. And sa aton ko libutan sa aton nga life may mga decisions kita sometimes nga bring us to the same situation nga ginarip naton ang consequence. Pero ang lesson nakuha ko di Pastor Amoni nga despite nga we are working sa aton nga kabuhi through the consequence of our wrong decisions, ang Ginoo nagabless gihapon. Tani, ikaw na sa pabayaan na sila sa Ginoo. Mga niyo, Inyo na no? problema. Bahala na kamudra kahit inyo na tani. Dali lang na tani inyo nga lakat. Ti karon kay bangod nga wrong inyo choice. Amo ni natabo sa inyo, bayan ta na kamudra. Wa na kamo pagkaon, wa na kamo tubig, bahala na kamudra. But despite of that, pastor, they are reaping the consequence of their mistake.
ang Ginoo faithful. Hatag i-organize ta pa kamo. And nakita ko, Pastor, nga, I think God was using this mistake to grow them in numbers. Yes. Use this mistake to make them organized. Grabe ang Ginoo nga bisan galing sala kita, just like David bala tong kanya kay Bathsheba. Because of bisan nga nakasala sila, out of the mistake that we have, ang Ginoo gali may something good gihapon nga mahimo bisan sa sala na. Kag ti ko na ato apply subong pastor manay pastor. Kung i-apply ta na subong sa atong kabuhi, sino bala sa aton wala sala. Pwede na kita gani i-eradicate sang Ginoo. But yet God is love. Nga ginatagaan ka gyapon niya tsansa. Nga bisan ang aton simbahan hindi gid perfecto. Yet kanami sa aton Adventista because we are organized. And we have the numbers already. Nga enough naton nga magsugata sang palabuton naton nga mga problema kag mga fulfillment of prophecy nga in the last days may dako kita nga tulubangon, but yet don't be afraid because God is with us. Yes. Yahweh Yeri. Amo na meaning sang- mo. God is with us. Yes. And God will Cadiz provide. Barnea. Ano nang natabo, Sir Manny? Do you have some idea? Anong natabo sa Cadiz Barnea? Ang nakuha ko din sa lesson, sir, partner sa Cadiz Birmia was that nagkuha na di ba si Moses mo nagipatunga. Kaya ang gusto nito sa Ginoo ya nga eradicate sila Eradicate, no. mo. Tapos ang nami pag ito ya gani nga proposal sang Ginoo kasi nga pinaagi sa imo Moses mahimo ako sing bag-o nga henerasyon nga mga katawan. Kung ako si Moses, pastor, masaling ko So, yung nga, okay. kilala ko yung akong rasa ya, Ginoo. Sige, padayon na. Pero si Moses, lain sa iya, siling niya, amo na itong siling mo, pastor, nga, kung hindi mo gid man sila mapatawad bangod sa sala nila, ako na lang ang ukwa. Pero mayarap pagid siya lain pagid nga rason nga natabo diri sa Cadiz Berna, nga siling niya, kung papason mo man gid sila, ano na lang ang mensahe nga makuha sang mga tao nga nagalantaw. Kay ang 40 years to nga ara sila sa wilderness was not just a punishment sa ila, kundi mensahe to sa mga nagapalibot kung ano ang Ginoo ka-powerful sa mga katawan. Makita to nila mo, kita mo itong pagsulod nila gani sa Jericho. Siling gito yan ni, sino to? Si atong babayi bala nga ano? Siling niya, kabalugi kuya. Si Rehab. Si Rehab, nakabalugi kuya nga Katawan ka nga katawan mo sa Ginoo. Makita namon mo. Kami diri mismo nakabalo nga nga ihatag gini ang lugar ni sa inyo. So meaning ang ila to yung experience dito was a living message sa tanan nga nagapalibot. So kung gin-allow to ni Moses nga sige Ginoo. Papasa na. Ano nga mensahe ang mapakita? Amo na nakita ko ya pastor diri sa sitwasyon. Kagti ang punto ni Moses, luwas nga kauluya sa Ehipto, kauluya sa iban nga nasyon. Useless Useless ang 40 years nga libot-libot mo nga patyo ng mangaligyapon. Nga hindi ma-fulfill. Yes, Pastor Rapa, anong imo nakita diri? Wala nang taguro oras. Pero diri na lang ko sa Thursday. Go ahead. The iniquity of the Amorites. No, siyempre masulod na to sila, no? Pero aring mga Amorites, amuning mga nagabalabag sa dalan, no? Amorites could also be the descendants of Canaan. Hindi pwede nga magsulod ang Israelites nga ara pa ni sila. So kinanglan wala gid ni sila. And sa sumala sa imong gihambal kagaina nga ang Kanaan ila gid ni zona, umuna nga sa konteksto nga ni iuli lang gid niya sang Dios para sa ila. Actually, ang pagpahalin sa ila, ang aton leksyon na gambal nga waay nag-detail no sa iban nga mga areas, wala siya nagisgot sa mga ethical issues like killing of women and children. Wala siya nag-concentrate dira. Ang iyang concentration is the victory of God's people ba. Ang pagkamalinaogon sa katawan sang Dios sa dira nga ginhatag sa ila sang Dios liwat ang Kanaan. Kag ang aton leksyon na gambal nga it is telling us more about the God who gives, Diyos nga nagahatag, ang Diyos nga nagakuha. Kaya ila to mo. Iuli lang sa ila mo. Kag ang Diyos nga nagapakig-away. So muni ang bali daw sentro no sang pag-atake sa mga Israelites sining mga Amorites. In a sense nga gusto sang Diyos ipakita sa mga Israelites nga at the end I will vindicate your faith. No, I will vindicate.
Kag I believe nga no other issue nga pwede naton ibutang diri amo lamang ang pag nahimo nga pagmadinaugon sa mga Israelinhon upod sa Dios nga nagapakigaway sa ila. Okay. Amen. Yes, Sir Manny, do you have some idea inside sa Kompleto na Thursday? gito, kompleto gid ang kuan ni Pastor Carado, which is true. Kag may mambutang tagi na sa aton nga spiritual journey man bala pastor, nga it's all about us winning when we are faithful with amo yeah. Ginoo, if you are faithful till the end, you will receive the crown of life. Amo lang gyud promise niya. So sa aton nga panlakaton, just like the Israelites, may ara gid kita sang kabulig nga nagapasan sa aton, nga nagadala sa aton, especially when we are focusing pa kadto na sa aton nga gimpromise sang Ginoo nga langit no na gid niya nga kanaan. Yes. Ang isa mga ako nakita diri Pastor Manny, nga ang mga Israelinon, tigaan sila sa instruction sa Ginoo, nga kiti maagi ni sila mo. No, sa duta sa mga Amorites. Gusto nila nga hindi tani sila makatandog. Kiti nagambal pa ni si Moses nga king si lipat ko sang king si Sihon. Sihon. Nga maagi lang kami kay dito kami kadto sa unahan. Okay. Hindi gani kami magpanghilabot sa wala. Sa dalan lang kami. Hindi kami manghilabot kung anong aral sa tuo. Okay, maagi lang kami. Galing kay gusto sang Israel nga may peace man tani bala. Oh, galing kay si Sion hindi gid magsugot. Siling sa Ginoo din kamo ba maagi kamo bukid budlay kayo. Sige, go ahead. Oh, gin pamatay gid sa mga Israelinon kay mabato man si Sion. Ang aton nga leksyon sang ligad nga adlaw sang Wednesday, they have enough numbers already. Yeah. So away sila and then God give them victory. That's why Moses emphasized to them nga sa aton pagsulod sa Canaan, it's not by might but by the power of God. So go, don't hesitate, conquer and possess the land. Why nakita time? Sir Manny, last word mo. Ang makon ko diri pastor is we need to be motivated by love. As leaders like Moses, gakwan man kita sa mga gadulong man kita sa mga katawan sa Ginoo mo. And we will experience the same thing. May mga nagareklamo, may mga nagaamuni, but we need to serve them with love. Nga amo tong nagmotivate ya kay Moses nga masiling nga, Lord, save them. Even though nga against sila sa imo leadership, motivate with love and deal with them the Lord's will. Yeah. Nakita ko And that is the address, the speech of Moses sa mga niyang generation nga masulod. Yes, Pastor Ralph, last word. Sumala sa aton nga leksyon nga kita nagahidampot no Yeah, sa kanaan isang word niya. Kanaan. Yeah. No? Kag damo nga mga balatyagon ang nagaabot sa aton, nahadlok kita sa mga ginatubang ta nga mga krisis kada adlaw. Bilang Kristohanon, daw nagaduha-duha kita kung ano gid bala ang aton atubangon sa umalabot. Labi na gid sa aton iglesia. Pero ari ang aton leksyon padasig gid sa aton pastor nga una, importante ang pag-organize sa sulod sa iglesia. Importante nga maghiusa kita, nga hindi kita magsige bulag bahin-bahin para nga ang buluhaton sang Dios magapadayon kag makahimo kita sa pagkangker sang lupa nga saad. Kag ang lastly of course ang saad sang Dios nga ako magapakig-away sa inyo. And it tells me nga I will just put my trust in God. Okay. Salamat yun. Mga kauturan, ang libro ni Moses, nga Deuteronomio, amo ang iyang speech, ang iyang address, ang iyang tugon sa mga young generation nga magasulod na sa dutang saad. Di ko nato na ibutang subong kanami sang imong nga term nga ara na sa bibi manugsulod na sila. Moses told them, gintagaan sila ni Moses sang background kung ano
paano nagtawag ang Ginoo sa inyo, kag kung paano ang Ginoo magaupod sa inyo. That's why sila ni Moses, go and conquer, because you are now about to enter the promised land. Tiya mo man sa aton mga kauturan, subong may ara kita Biblia, may ara kita nga libro mga kauturan, nga magahatag sa aton sang tanan nga historical record, sang tanan nga mga palabuto naton with God who is in our side nga. Hindi kita mahadlok sa mga giants. Hindi kita magpiko sa aton mga ikog, mga kauturan. Let's go, because there is victory ahead of us. Amen. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Pastor Ralph, magapangamoyo kita. Amay nga balaan, yara ikaw sa katasan sa mga langit, amon gina pasalamatan amay ang imong paggiya sa amon, labi na gid sa mga pagtulunan nga amon na intindihan kag na bat-bat subong nga adlaw. Kabay pa Ginoo kami makahimo sa pagsalig dira sa imo. Samtang kami nagapadayon man sang amon nga journey padulong sa kanaan o sa lupang saad nga ginsaad nimo sa imong mga katawhan. Salamat liwat sa imong gugma, grasya nga nagapadayon sa paggiya sa tanan nga mga kauturan nga nagapamati sini kabay pa ang imo nga pulong magatisok sa tagsa sa amon kasing-kasing samtang kami nagapadayon sa paghulat sa imong nga pagbalik amon ini ginaampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.